Mga puso, natala na naman nga demolisyon sa 8 ka mga panimalay sa barangay Punta Taytay diri sa Bacolod City. Bao ng intensyonado. Yaring balita ang itutukan ni Eileen Pedreso. Nagtugas ang komisyon kag kinagamo sa tunga sang demolition team kag mga residente sa puro katilingban sa barangay Punta Taytay, Bacolod City ang natala na kuntani nga demolusyon sa lugar kaina sang aga. Walo ka mga balay ang sakop sang demolition order nga ginpapanaog sang korte. Ginapahayag 2016 sang nag-issue ang korte sang writ of demolition order batok sa informer settler sa lugar nga gin-file sang tenant nga si Dolores Granada sa lote nga ginapahayag ginapanag-iyahan sang Burmahico Incorporated. Apang suno sa mga residente, hindi ang mga ini maghalin bangod wala sang maipakita nga titulo ang naga-claim nga tenant. Ang panawagan ng kuya nga, ibutang na yan sa insakto. Hindi ni sila yung kinanglano demolition team. Ipakita lang yan ang titulo kaya ang balay ko ako mismo maguba. Ang insakto lang ang pakisip. Amula na yan. Why, biskandal ano din nila isa ka batalyon na pulis. Why kami yan nadlok. Biskandal on pa na din nila ya. Kung ano pa yung dalon din nila, wala kami nadlok. Isa lang na pangita namon. Tagay kami titulo. I'm just doing my job. Bangod sa tensyon kag pagbarikada sa mga pumuluyo, nangin mabudlay sa demolition team ang pagpatuman sang order. Nagpatunga man ang pila ka mga opisyalis ng Bacolod City LGU agud mapunggan ang kinagamo. Basta na pag naman naman ang tanan naman yung pirsa sa ila. Hapon sa nag-abot si Mayor Albi Benitez, agud istoryahon ang 8 ka mga pamilya nga apektado sa demolisyon. Napunggan ang natalana nga demolisyon sa pag-abot sang alkalde. Nagpalabot man ini sang interes nga pagbakal sa LGU sa duta. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.